Not be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa komentaryo, Firing Line! Sa mga issue, Firing Line! Aksyon! Firing Line! Upod kay Aksyon! Marlon Henovea! Action! Firing Line! Firing Line! 51 minutos na kalikan sa takta alas sa 6 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa luwat na mayong gabi naman. Bakulod kag Pilipinas, yari kita sa Huwebes nga pagpangalagad Pizza 24 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Action Firing Line! Sa gihapon Aksyon na Firing Line, magapangalagad kita tub-tub sa takta ng alas 9. Solo sobra duwa ka oras nga paambit namon sa inyo sa mga naggabalingaso nga mga balita sa lokal, sa nasyonal, sa international kag anuman nga sa isang balita basta makaapekto sa tuntaran. Action Firing Line! Kamusta man ang dalagan sa nga panahon, sinusilita sa tagsa ka mga lugar? Okay lang bala? Nagtupa bala ang ulan o kung may ara sang bisan tulutalithi lamang? Man kaina mga kaaksyon sang tulo temprano pa sang aga mga kaaksyon medyo masulo singki ang init no gabalik naman ang hapdi bala sang init no nga dapo sa ato sa nga panit bagod man sang grabe nga pagsilak sang adlaw. Action Firing Line! Di mo noon tama kaaksyon lakat sang panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update! Kapo na to na Aksyon Gun na Republika. Aksyon Gun, mayong gabi. Please come in. Mayong gabi, Aksyon Mar, sa aton mga listeners mayong gabi. Ari, hibalo natin lakat sa aton chimpo sining gabi. Huwebes, kita karon November 24, 2022. ITCC o kon Intertropical Convergence Zone ni naga-apekto sa aton kapungsuran. Naga-influensya sa aton kapungsuran hari siya naga-apekto Southern Mindanao. Kag ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod na upod kita diri Western Visayas kag Negros Occidental. Medyo maayo-ayo pa ang tiyempo naton, may pagulugalum lang ang kalangitan hasta nga magalumo ng aton kahuhaan. May dala ni siya naligwin nga mga pagulan o kon pagpanagob nga tugay ni sang ITCC ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang aton nga direksyon sang hangin kag ang kondisyon sang aton shoreline no sa aton baybayon kag kadagatan ari kita napaidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na aminhan na sidlangan kag kalmado ang aton baybayon ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini aton wave height .6 hasta sa 2.1 metros ang atong astronomical tide. Dugay-dugay, alas 9:20 ang taob naton .82. Ang hunas siniman nga gabi, dalom-dalom na .8 metro. No? 0.2 metro ang diferensya na nila. Kag alas 5:22 sining hapon, nagtunod siya ring adlaw. Magapakita siya alas 5:47 buwas sa aga. Nagahamboy kita sa hugong 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lakat ng tiyempo sining gabi Aksyon Mar. Sige Aksyon Gun, salamat gid. Sige, welcome. Oh my God. Action Firing Line!
Gana Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sa labing ulihing sitwasyon kon lakat sang panahon ang aton sining paghambalan. Action firing line. Okay ang tiyempo, no problemo. Pero mas okay pagkuntani kung bulo bastante ang bulsa kag wallet, di ba? Action firing line. Ang mayo nga tiyempo dan sang mayo nga plastada sang bulsa kag wallet, wala ka nang hahanapin pa. Action firing line. Firing line. Inyo ka-aksyon Marlon Hiruvoya tubtob sa tak ng alas 9 antes ta hanuton ang mga balita nasyonal kag sa lokal. Pulo pasiplatan taray ang balita internasyonal. Abi liso untaray ang aton sa ning palamatinan sa mga balita sa iban nga nasyon. Action firing line. Istoryahan naton ang pungsod Malaysia. Subong ang Malaysia mga kaksyon may gin-appoint bag-o, may gin-appoint nga Prime Minister of Malaysia. Ang Prime Minister amo ni sang head of government. Kung diri sa aton sa Pilipinas ang tawag presidente, di ba? Sa iban nga mga pungsod pareho sa Malaysia, Prime Minister ang tawag sila to Prime Minister, Premier o kung Chief of Cabinet amo nang pamuno sang cabinet kag leader sang ministers sa executive branch of government. Isa masami makaaksyon sa parliamentary o kung semi-presidential system. Sa idalom sa sistema ni sa nga paggobyerno, ang Prime Minister hindi na makabig nga head of state, kundi head of government. Action firing line. Nga nagaserbe ina siya sa idalom sang monarch, sa idalom sang democratic constitutional monarchy. O kung sa idalom sang presidente sa isa ka republican form of government. Tiba iban nga mga pungsod nga ang pamuno, Prime Minister. O, ang tawag to Prime Minister, Belgium, Denmark, Japan, Luxembourg, Netherlands, Norway, Malaysia, Morocco, Spain, Sweden, Thailand, Canada, Australia, New Zealand, kag United Kingdom. Di lamang ang mabasahan kag mabatian naton nga mga nasyon. Action firing line. Sa Malaysia, ang Prime Minister amo na ang naga-direct sa executive branch sang federal government. Ang balita si Malaysian opposition leader Anwar Ibrahim amo nang gin-appoint nga Prime Minister. Amo na nagtuldok o kung nagtapos sa pilaman ka lawig-lawig man mga pilaman kaminulan nga problema bangod sa away politika dito sa Malaysia. Ikapulo ini nga Prime Minister sa Malaysia si Anwar Ibrahim. Nagbakanti ng posisyon sa pagka-Prime Minister sa Malaysia umpisa Agosto 21 tuig 2021, tikon ba si Hanta? So nasubra gini sa tuig nga nagbakante mga kaksyon pero may nagserbi nga caretaker. Ang tawag sa panggobyerno sa Malaysia, caretaker government. Ang incumbent Prime Minister nga si Muhyiddin Yassin, amo tong caretaker Prime Minister. No? Caretaker Prime Minister. Action firing line. Tiamo nisa, so si Malaysian opposition leader Anwar Ibrahim amo subong ang bag-o nga Prime Minister. Aya sa naging buslan nga si Ismail Sabri Yaakob. Nag-serbi bilang Prime Minister sa sulod sang isa ka tuig kag 96 kadlaw. Managsugod Prime Minister ining si Yaakob sang August 21. Sang tuig 2021. Ang unagad nga Prime Minister kung nagtaon naton mga kaksyon sa Malaysia si Tunku Abdul Rahman. Kampiyon yung mga ngalan. No? Si Tunku Abdul Rahman 13 katuig kag 23 kaadlaw nga nag-Prime Minister. No? Nagsugod siya August 31, 1957 hasta September 20 kalawig-lawig lidi, no? September 22, 1970 ang pagserbi niya makaksyon. Kundi ta pag-ilakip ining si Ibrahim sa siyam ka mga prime ministers sa Malaysia mga kaksyon.
ang may pinakamalipot din nga termino, muling ikapat nga Prime Minister, si Mahathir Muhammad. Pinakilipot, pinakalawigli, no? Pinakalawig nga pagserbe bilang Prime Minister. Ay ikapat gid nga Prime Minister si Mahathir Muhammad. Pinakalawig nga pagpangalagad niya, nagsugod siya Hunyo 16 1988 tubtob gid niya ho Oktubre 30 2003. Action Firing Line. Ang pinakamalipot na motong ginmuno ko si Ismail Sabri Yaqub. Nga mo ning ulihi nga Prime Minister antes ma-appoint subong si Anwar Ibrahim. Ang kalawigon, isa lang tuig kag 96 kadlaw. Ang pagserbito ni Yaqub. Ti Malaysia's perennial opposition leader ang tuwag kay Anwar Ibrahim. Ang pagpili kay Ibrahim, amo ni nagtapos sa madugay na gamo kag hindi pagintindihanay sang kalabanan nga mga politiko dito sa Malaysia. No? Bangod sa inconclusive election. Busa ko nag-election gid ba to sa Malaysia, pero damo to sang why nagpati sa resulta. Amo na rason kun nga ang wala sang ginkilala nga Prime Minister sa malubig-lubig nga tion sa Malaysia. Action Firing Line. Kag ang nagserbe isa lamang ka caretaker mga kaksunting edad ni Ibrahim Patik mo. 75 anyos ng edad siri. Reformist leader. Subong hapon, mga alas 5 lang kainaho, nagpanumpa na rin siya mga kakson. No, nagpanumpa na aning si Ibrahim bilang bag-o nga Prime Minister sa nakaligad nga weekend election. Ang koalisyon ni Anwar Ibrahim, ang ngalan sang koalisyon niya, Pakatan Harapan Coalition. Pero ti harapan o sa to sa harapan to bangay Pero ngalan dito sang koalisyon ni Ibrahim, Pakatan Harapan Coalition. Amo tong nagdaog kag nakakuha sang sets o konpwesto nga 82 sa isa ka anti-graft message, pero napaslawan nga makuha ang required nga 112 seat majority. Ay isa nga anay Prime Minister nga si Muhyiddin Yassins, ang black ni Yassins nga Perikatan National, Bosolingon National Alliance, nakakuha to sang 73 kaset mga kakso. So kabay pa nga makabangon-bangon pungsod Malaysia sa malain nga epekto sa ning away politika. Kag makasugod naman implementar da sa mga programa sa kayuhan sang ila sa ning katawhan. Damo man biya mga Filipino dito sa bungsod Malaysia. Action Firing Line. Ano naman ang balita nasyonal sa ilawantang balita pungsod noon? Ari naman no? Ang DILG may bag-o na naman nga mando sa mga local government units akong LGUs. Mga LGUs nga ang kalabanan daw ay man gadi nagapati o kung nagatuman sa mando sila. Action Firing Line. Ang mando subong nga adlaw sa DILG. Ang mga local government units dapat magpreparar kamo, magdihon kamo sa inyo sa kaugalingon nga local anti-drug plan based sa situation kag kinahanglanon sa inyo sinitag sa mga lokalidad. Action Firing Line. Firing Line. Yari ho, sa mga LGUs dapat matik mo, halin sa probinsya, syudad, munisipalidad, papanaog sa mga kabaranggayan, labi na sa kabaranggayan, kaya kung kampanya kontra illegal nga droga nga ato sa nga istoryahan des Pilipinas, ang may pinakadako ang papel da, mga opisyal sang barangay. Pag ginugay ka mo ka pa bungol-bungol da, aring DILG Memorandum Circular number 2022-141. Ngayon pagwa ini ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Dapat ang tanan nga provincial, city, or municipal local chief executives dapat magbalay kamo sang 2023-2025 local anti-drug plan of action. Sa lipot nga tawag LADPA. LADPA. Kung silion mong LADPA no gani palad Action Firing Line. 2023-2025 local anti-drug
Drug Plan of Action, LADPA. Sa sulod sa unang 200 days in office. Tinapat na diri ang anti-illegal drug programs kag activities sandig sa drug situation sa ila lokalidad. Ang mga programa, aktibidad dapat man mga ka-aksyon painan. No, painan sa pundo kag inang pundo na pwede na nga makuha sa ilang annual budget. May katada sa kampanya kung anti-illegal drug efforts. Action Firing Line. Ari naman, pundo naman. Daw-ido naman yung nagahara-harabo kag nagakiram-kiram. Nagakiram-kiram dila sang pipilada ka mga opisyal, nga mga kawkawan, opisyal sang gobyerno, basta makabati sila pundo. Ang iban nga makabati sila magka-aksyon, piho nga nagasiling naman sila kagulingon lamo. Ari naman. No? May-ari naman kita kalaw iton pundo ho. Action Firing Line. May-ari naman nga pwede nga matiid. Bandi mabindihan ng publikos bong. Balaan na sang kalabanan eh. Kung ano kahakugan ang pilas sa mga opisyal natos gobyerno, basta may programa, may proyekto nga ginapainan sang pundo mag-aksyon. Basta gani pundo nga ginagastos sa mga programa sang gobyerno, may aragid nga nagapangita ya sang pamaagi nga ina mga pundo makautian sa simple nga sugulanon makawatan. Action Firing Line. Ari pang isa ka medyo kaladlawan deres Pilipinas kay may mga opisyal mismo sang gobyerno labi na sa barangay nga level. May kapitan, may kagawad. Amo man gani ya nag-intra sa illegal nga droga. Abati baka mo nagligad to deres pakulog kagawad sa barangay subject no sa drug buy bust operation na kuhaan sang Shabu Balor 1.3 milyon ka pesos. Te kun why nagabaligya nagausar, no? Nagayop-yop, nagahigop. Ti ari bag-o naman ning mulumando naman sang DILG sa anti-illegal drugs campaign. Dapat silig sang DILG whole of government approach nga mangin epekto, mangin epektibo lamang ini kung ma-execute sa mayong plano pareho sa nang ginbunutan nga LAPDA. Ang Barangay Anti-Drug Plan of Action down at the grassroots sa mga hambal sa DILG. Action Firing Line. So mga LGUs dapat magtrabaho kag magbalay kabado sang tagsa ninyo sa di ka mga LADPA. Kag mayari pa ganit kinatawag ko BADPA. Ang BADPA mo ito bulog ka lang Barangay Anti-Drug Plan of Action. So duwa dapat ibalay nyo LADPA kag BADPA. Action Firing Line. Ang lokal sanggunian na muna dapat magpain sa pundo para nga may gastuhon sa enforcement sa anti-illegal drug initiatives. Lakip na ining LADPA kag BADPA. Tiko na ko maglantaw sila daw duwa mo di bag-o daw maamo managyapo na sa mga ginapatuban nga anti-illegal drugs campaign. Action Firing Line. Ang tuyo sila mag-aksyon para nga matuldukan yung problema illegal nga drogas Pilipinas. So, ti mag-amo nga hugada, mag-amo ng istorya niya kung masiling gidya nga ti daw siyado na inikbahol. No? Wala gani tumatuldukan sa panahon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte nga ato gani. Damo ito nagpulugday nga mga drug pushers kag drug users. Subong paihan nga nagbulos ka presidente ho. Duway ka debatia kung ano ang bando o kung bag-o nga ideya para nga mapapas ang mga illegalistas Pilipinas ilabi na ang illegal nga droga. Action Firing Line. Subong pwede pa gani siguro mambal naton nga ang illegal nga droga amat-amat naman nga nagalinapta. Sa makulod ng ligag mula no milyones pesos nga balor sang illegal drugs ang na-recover. Kagway sang simana des makulod nga way kita sang mabatian nga balita agot sa by bus operations. Action Firing Line. Ano ang gobyerno naton so mag-action balay kamo sang kasuguan nga mapuno pag-undan bla. Kasuguan bla kun layi nga nagapatong bala sang portek bugat nga penalidad daw kun layi bla. No? Sa isa ka tawo kun grupo man
nga basta marapatud-an lang nga mo nagapalaptas sa illegal nga droga, ang kasuguan bla tag-isa, hay laman ang punteriya. Action firing line. Para lang ibandra nga ti subong nagatransaksyon nga po sa illegal nga droga hag sa mga nagaplano pa. Makapanumdum sila nga magduha-duha o kung maguntat. Bangod sang pag-un nga kasuguan nga dapat balay sa gobyerno ta. Hindi kay maghalalayak balik-balik sa direktiba kung mando nga bumangyapon kampanya sa mga nag-alalagi ang opisyal tas gobyerno mo amo man na nagligad. Ang gwa sila mga kaaksyon ti usik lang man as pundo sang gobyerno o kung usik sang kwarta namon nga mga tao. Action firing line. Panilagan ta rin mando ni sang DILG na bagod dapat ang planning kag submission basis direktiba sang DILG ang planning kag submission sining ladpa hindi dapat maglampuwas December sining 2022. Pating encoding sa approved action plan dapat sa January to March 2023 plus ang preparation kag submission sang BADPA kag approval ang dapat January to March 2023 man mga ka-aksyon. Action firing line. Firing line. Sa labanta naman ang balita lokal, sa balita lokal unahon tagid ni duwa ka mga intelligence operatives sang Philippine Army pinangtiro patay dito sa mga syudad sang Sipalay. Action firing line. Ang ranggo mag-aksyon, Sergeant, ang isa Staff Sergeant, dugoon galawas na kitas dalan ho, sang National Highway, sa sitio Kambugiot, Barangay Kamindangan, sura sa Sipalay, kainalan ni sa udto. Subo-subo ni nga balita para sa pamilya sa biktima kay ang ila kuntani nga misyon di amo ning pagpahiangot la sa LGU para sa ginatawag nga local peace engagement sa lugar. Ting impormasyon kag pagpatid dire sa mga otoridad sa lugar nga 5 ka mga miyembro sang NPA ang naghimo sa ning krimen. So 5 kontra 2, wa gid mo ang 2. Kag laban-laban ba si kon wa gid makapangaman ang 2 kay lunsay patay sa eksena sang insidente. Action firing line. Pareho na sila nga mga miyembro sang 47th Infantry Battalion sang Philippine Army, no? Nga ginbayaan sa mga tagluthang nga nagpalagyo sakay sa 2 ka mga motorsiklo ang direksyon pakadto sa may sitio Buloh, Barangay Kamindangan, Sipalay City. Ang tinutuyo tani sa ring duha ning misyon sa ring duha ni mga soldado. Amo ang pagpatigayon sa local peace engagements nga sang ginsugdan implementar sang gobyerno. May nakita kita nga immediate positive results mga kakson. So localize, bangod kon localize ang peace engagement dasig ginasiling nga dasig ang resulta, no? May resulta na yun mo. Isa ini ka ideal ining LPS nga dato ang local peace engagement. Isa ini ka ideal kag isa sa gadalang tawo pinakamaayo nga pabaagi agod magdeal sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o kon CPP-NPA, NDF bangod kon militar ang pambalon. Ining grupo ni organize sa national down to regional, sub-regional, provincial, guerrilla front kag sa level sang barangay. Action firing line. So mana sining naton sakit-sakit para sa pamilya sining duha ka mga biktima ni. No? Nga sergeant kag staff sergeant nakabase ini sila sa barangay Haba, Banwasang Caldoret man sa Negros Occidental. Ano na bala ang labing ulihing investigasyon sang Sipalay PNP kag sinugid yadtong ginasiling 5 ka mga armado nga nagpaniro sining duha ni. Ano ang mga epekto sining sa hanay sang Philippine Army. Tutukan tayo nga balita pagi sa NOC PPO. Action firing line. 7:14, 14 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pa ginibas sa nga balita lokal? Ari, may duha ka mga tinuga dakop sa entrapment operation. No, ang nakuha sa ila patented shotgun. Ang maning subject sa operation, shotgun. Duha ka mga dadakpan naging pusasan sila tag subong ara na sa presuhan. Action firing line. So entrapment operations bot sa lingon may
akto gini nga nagadaho sang gin-transact nga baklon nga pusil. May transaksyon angon sa pagbaligya sang pusil. Kag ang ginbaligya dari makaksyon di basta-basta nga sa isang armas ni. Patented shotgun nga sa matabo ang entrapment operation. Ining shotgun na sulod pa ni sa isak balita. Tiyan mo ni baligya aday armas nga balita ni. Kaya na may inisal nga detalye ginplastar si aksyon Roger Gutib pro way pa naton makilala kung kanisin utong duhato magluwas lamang nga nagapuli sila sa may banwasang EB Magaluna. Action firing line. Anong background nila tumantin nila itong kuha tong patented nga shotgun makaksyon? Amo gay ba rin gusyo nila? Yang iban nga negosyo ang iban nga negosyo bugas, negosyo pagkaon, o kung negosyo panapton pero ining duha nila dakpan niya, pusil ang negosyo. Action firing line. 7:15, 15 minutos nagkaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time Flash Report. Maya Flash Report ang atos na patrol with Action Zel Minardo. Action Zel, may gabi plus kamin. Action Marlon, isa kapagsunog ang nagalunta naman dari sa may purok Mahimulaton, Barangay Barago. So, sa diin, Action Marlon, ini ang area, makakanaton, pagsampot, mugid ba Action Marlon, sa may taytay sang Barago, no, may una na dari nga bangga sa may wala, no, ari na ang area, sudlon, mugid ni, magi ka sa ilang nga daw barangay hall, sini ba Action Marlon, sa punta, gid sini, makadto na sa may baybay. So, kung tanin Action Marlon, ini ang area, dari kagang mga malay, kalabanan, mga kawayan, sinihigo, kay tiarin ini sa may baybay. Halin rin sa akon, Marlon, Action Marlon, hindi natin dugan, nang makita pa nga gasto, so hindi mayo kasulod ang fire truck, kasi pangita pa sila siyang saan, may ari di daw pila lang ka fire truck pa ang nakasulod ka daw, medyo mabudlay ang area, pero medyo malapad na ng alagyan sa Action Marlon. Kaso, ang ban kagina doon na budlayan ni mangita sa ilang alagyan. So, under control naman ni Action Marlon, ini ang sunog. So, hindi ko kasulod dito sa may mismo nga nasunugan. Dito bala kay Doc na ang area, no, kay gabutong sila sangkot. Kasi ni pasulod sa may area na kay kalabanan na Action Marlon, do ikit-ikit ang mga panimalay, no, basta mo sining area diri sa mga baybay. So, pero tingwaan ko, nung mapakita, gini ang sitwasyon subong sang balay nga nasunugan sini. No, kagati makapamangkot-mangkot kita diri. Kung ano gini kagina, kay ting sa initialin po, tado kadako gini sang kalayo, kagina pa Action Marlon. Aswanin sa may pangga, Action Marlon, no, layo pa ni siya, no, mga pila pa ka meters puro ang nakalayuon halin sa may bangga dito sa may tay-tay na ginambal ko sa Nikagita. So diri yung danaw na di ka tama. So, siguro sa pag-ulan-ulan kasi no, kagati wala diri sang suga, no? Madulom na ang area subong. Napatay na kalayo ga. May arapa, so may arapa ko, no? So, katoon, Action Marlon. Dalang, kaya nga, tondering area, no, ang lagyan. Pabaybay na, Zel? Pabaybay ang direksyon mo? Pabaybay? Pabaybay na din, no? Sa punta. O, pabaybay na Action Marlon ang direksyon. So, nang nyo kagina, kung ras, din nagtabo ang pagkasunog. Wala ka malayo pa inyo, diya. Paalin na yung pakadto dito sa nasunugan, din medyo layo pa. Punta-punta, pag no, ara namin sa punta. So, katoon, Action Marlon, no, ari pa ko na sa may pulupunta pa. Pero makitaan ko dari ro sige pa ang asusin hindi lang galing gid kay grabe ka dulom na ang iba naga-flashlight na lang na na kay switch off siguro diri nila anay ang ilang mga kuryente, no. Kagati diri nagmatamat naman ang iba na sini nga mga panimalay, may mga dala silang balde sini Action Marlon, no, kaga mga container nga posible nagbulig sini sila sa pasya diri. So ari mangita kita diri sang mapamangkutan na Action Marlon, no, for initial lang. Way ka pagkaabot balagid? Ari pa sa punta pa. Muda mo tao ba daw fiesta ba? Oo, damo tao. Kay ang nagabuli ka mo di ba siya kagina?
Bali nag-flashlight lang ko na silaw. Damo na binulig. Kay kung tamay intra kay go balda na gid. Oh. Lagi din ng kabilaw palay ang nasunog. Mga mga duwa lang guro. Ah. Pero puro ni mga kawayan. Ay, hindi man mga kawayan nang may lagay doon Concrete man. na si parar do medyo si parar sa gamay bla sa Okay, mga wala tupad. nagkikit. Kaya may mga krudo na nang balay mo. Ay, nagkudo sila. Ano yung nasunugan nila? Unang gabaligya na da mga gabaligya mga krudo, mga muna bla. Mga Dako delikado ba? muna dang nasunugan no. Ako na nadang balay mga nasunugan. Lapad-lapad man oh. Buti nga lang action Marlon do. Oh. Medyo ka pa ni Maho sa nga krudo kasama sa ano. no, Sino to yes magkitawa balay, sa Zel? ulo. Sino to yes balay? Maipit ka pa to sa mga tao to. Ay, damo pagkitawa do yung. Ah. Mga damo kami ron, damo kami ron. Sa ano, sa tao sa sulod. Ah. Sa Marlon, pero ang supa dyan nga balay yan, no? Ano sunugan? Wala na yung agaw, ay kagwa. Oh. Okay. So, si Marlon, initially, Oo. no? Duwa ka balay sinino. Kilala mong tagayas ng gabaliyak to, no? Si ano ganik? Hindi ka magalit ka dire. Choy. Dali lang kanya pamangko ng ngalan ni Aha. Troy ni Action Marlon. Aha. Pero initially, duwa ka balay, no? Kag iniang nga nasunugan, ged, no? Kabaligya sa nga krudo, Action Marlon, no? Ay, Kag ang delikado ba? amo lang gani mayo lang no kay ang diryo ang the rest na Action Marlon sa ginatunugan ko no nga kalabanan mga kawayan na made of light materials man half concrete half light materials no kag hindi siya ya ikit-ikit nakatama no so may lakang lang ko no kay kung nagikit-ikit Action Marlon posible nga mas madamo pag ang panimalay sini nga nasunog so tay diri Action Marlon no kay do kabudlay gid ang magpasulod to kay ga ano gali ang pagpasulod kwa balas sa mga si Action Marlon nang guwa sulod sa mga tawo do ka congested gidri ka tama sa nga dalan sorry na nang yes katalapak ka na Grabe ka damo sa mga tawag sunzelo. sir kilala mo ganyan nasunugan sir Wala pa gid mayo kami nga pumasok kay bagong mga pangalan ang pangalan wala pa kami kundi yung ginag-umpisa ang sunog. okay pero initially duwa ka balay Mga duwa o kung tatlo kay dala pang balay sa kakon nga utod. utod mo dre nasunugan okay Wala sinasang kwan. Kasi kung ginapatayon pang patay pa ng kalayo. okay yes Action Marlon on the rio no thank you again Sino magkunta sa anay, Zel? Sino to ang tayas ang balay sa utod ya? sino ang pangalan sa utod mo no Sa kakon nga utod niya si Gary. Kay Gary Lizada man. Daryl Lizada. Yes, si Daryl Lizada, Action Marlon. Amon- Sige, pagyapon kalayo, Action Marlon. No, halin na Dario. Wala pa na control sini ang kalayo. Nagasige pagyapon dito. Siga ang kalayo sa kagati ang aso. Grabe ka sakit. But Action Marlon ni Hakloon. No? Ang bisan subong nga medyo malay kitahan nindra sa may panimalay nga nasunugan. Isa grabe yapon sakit o kung nakabako sila kay tungod siguro sa kudod sa Marlon na nahambal sila ginalito ni Manong nga ginabaligyan ang nga nasunugan kasi naggang buwa sila dahil subong na Marlon bayan no kay mo ang mga residente dere nagkapilig sang butong si Action Marlon sang post no sang yaka mga responders sila ay hindi naman na BSP kung ang nagkanto no mangilang iban pa nga mga rescue ko na katapo sang mga fire brigade ang nagabulig diri subong para matapna ini ang kalayo Amo subong amo na nakasakop amo na Zel, amo na ang balay nga supad mo amo na ang sunugan. yes Action Marlon ako makita tani ari ang balay sa next in Action Marlon no kay kay basi mabudlayan kita diri bala pero i-try na lang gini solodo kay nagabutungay pa sang host no kay ang gasto na lang sir gasunog may kalayo pag sir sa sulod ay hindi ka penetrate diskan ang police station 3 bala Action Marlon no nga investigators hindi pa man ka penetrate din sa ano kay ginatingwaan pa na nga mapatay gid ang kalayo no so ginabuligan pa sa nga mga residente dire ang pagpatay sini. So pero ang sa Drio aso naman ang gid ang kitaon no wala naman sa may gadaba-daba gid subong Action Marlon. Isa pa lang na mention Daryl Lizada mo tong ika-tatlong balay. Yes, Action Ang Marlon. duwa way panahon mabalaan ko sino tagiya to no. Wala pa Action Marlon. Pero tisunod sa utod amo to kay Daryl Lizada ang isa ka balay ang duwa pa gid no initially.
ang duwa wala pa sang identity ini ang tag-iyas sang panimalay nga nasunugan o kung sang balay nga nasunugan Action Marlon. Oho, basi kung mas may kunta Action Zell nga makakita mo na may istorya mo tayas ang balay mismo nga ginasiling nga may ginabaligya nga krudo bla bas idigto ito naghalin ang sulog sa balaya. Amo ni ang kalayo? Action Marlon no Oh. nagabaligya ko nin sang krudo sini kagati subong dere na lang sila nagakandos sini sa may lamawan ni Action Marlon nga ginatundugan ko dio ang mga pumuluyo no para ipasya dito sa may balay kay ti subong na ano naman napatay naman. May part no. Ang gabaligya di sa krudo. Oo, si Ano pangalan niyo, sir? Nole Bangkayan. Noli Bangkayan. Si Sir Noli Bangkayan. Bangkayan, Action. Oh, Pero ang nasunugan, gini si Noli. hindi. Ito si Jire Villamor. Si Jerry Villamor. Ako hindi ginagal. Kay Gulpiada ang paglupok sa pagbumba ng kalayo. Napatian nyo kagina. Oo. Ano? May lang kinabutan ng ano. Wala lang dugay. Pero sa katako, kinikin kalayo. Ulo ako, gini kayo. Sali, sir, mga pila ka pala yung nasunog. Do, arim na astan niyo. May lang niyo, wala niyo. May tatlo kabilo. Do, sarang-sarang bro. Kaya ubos silang sa niyo. Mga basi ko mali apat bro kun mga lima dyan. No. May lang kay wala ni malabot ang krudo ni. Nakakalabot iman pero tinabdag ang gasolina. Okay. May nasunog yung mga kudo. Oo, na kay ginilukok. Okay. Ah. Oo. Del? Kasi, Ang sa babaw to, white niya malabot ang gabalya sa krudo. Ang gabalya ko sa krudo. kay kuha na din Tatlo kabaligya. sila. Tatlo din. Bali dili ba gido gista ko ni krudo. Jerry, ano to ba niya? Jire Villamor. Ang nasunugan niya. Kasi ano sunugan na alin na sa iyang ano nga balay. Sir Jerry Villamor. Jire Villamor. Gawa ako sa gani daw. Action Marlon. Ang Jerry Villamor ang isaya. Ato ano ang dimensyon nga ang Duli Bangkayan? Ang guys, ang balay na nasunugan. Ang guys, sa balay na nasunugan. Jire gani sunog. Jerry Villamor, Action Marlon. Kaya kalagi tayo sila sa pangpangalan. Hindi ka mga kawal. Naimo na si Jackson Dazel repre. Nula si Jackson Zelo. Nag-repre na si Jackson Dazel. Ulang signal niya. Sige. Balikan ta sa dugay-dugay mga Jackson. Jerry Villamor, isa sang tagiyasang balay nga nasunugan. Ang initial mga ka-action base para sa yon dara sa mga residente tatlo. Load now and Oh. try again Oho. to check your ballot. Doon naglain ng tingog ni Jackson Zilaw. Naglain ng tingog ni Jackson Zilaw. Sige. Sunog ini mga ka-action dara sa may Purok Mahimulaton, Barangay Banago, Bacolod City, pa baybay nga area. No, tatlo ka mga puloy-an ang ginatupok sang kalayo. Parumayo di nga balita kay bangon man sang pagpaninguha ang ginatawag nga bayanihan system. Ang mga residente mismo sa lugar nagauna magsig pangita sang balde kag ginbasyato sa nga mga kalayo kag araman nagabot man nato sa nga mga bombero. Ang Sunzel, musta na subong? Marlon, so pare, isa ka nakakita kita Action Marlon, no? Mama yung gabi, ma'am, ikaw ginay nakasaksi dito. Nakita ko kaya pagigra sa kalay. Daw ga i-grab mo ng signal Action Zel, Zel? Isa sang Marlon? yes, okay na. Sige. Yes, oo, ma'am, kay Sir Jerry Villamor, siya ning kabaligya sa Crudo. O, hindi na sa'yo kabaligya Crudo. Wala na diyan may kabaligya Crudo. Wala na diyan may kabaligya Crudo. Kada siya, wala. Okay. Oo, si ma'am, sang pagkasunog, di ka ginang nakitaan mo. Ano, ang mga ano gini oras, ma'am? Way ko kakuha kay pagulang kami katapos pa niya. Punday mo na naog ko. Di kaya ang balay na niya kitao na tay daw sa amon daw sa babaw. Amo to nakita ko nga, kalayo, nagamo ko sina si kubalay na yan ni Jiri, May tawo sa ila sa pagkatabon. Wala ko idea, kay piyak tabok man ata. Kami piyak tabok man nga tay mo. Ang yan nga balay, ma'am, lapit na lang ni sa may, sa may tay gid akong baybay. Tay na na, baybay na na, kay ila na di tay amon man na tay sa piyak. Ang isasada sa balay, ma'am, puro concrete man eh. Hindi, puro na tanan, Tawayan na iya balay. Ito mo kita ma'am nakita. Pagkakita mo ni ma'am, naglapta na lang. Nagambal ko nga siling ko, may sunog, nagamo ko na. Tingkong balay ni Jerry na sunog, nagamo ko na.
Amo to nga ginawa sila. Tapos ang iba naglapta na rin sa ibang mga... Amo na naglapta na kay hindi na mano. Kay kadasig sang hangin mo. Okay. Kagati Action Marlon? Aha. Oo. Ano kaya pangalan tama? Ano pangalan? Inday. Inday, no? So, nakita niya kay Action Marlon, kay Jerry Villamor, gini ko na naghalin nga sunog. Ang balay. No, kagati clear ta lang, no, kagilas pa, no, kaya tinagambali si Manong nga may nagabaligyan ni Kuno Crudo, ti wala man ligali ko no may nagabaligyan. Si Sir Jerry, hindi may nagabaligyan Crudo, kagatulina, wala may nagabaligyan ni Crudo, kagatulina. Mismo Action Marlon na, atupad ba ay ni no nasunugan o nalapit na di ang balay. So amat Action Marlon wala din klaro nila nga wala diri may nagabaligya sang crudo o on gasolina kay kagina no allegation to nga na may nagabaligya diri sang crudo kag gasolina. So tingin ko hindi sa mga residente nga sa diri ayon ni area wala sang sang gabaligya no sang crudo sini kag gasolina. Zel, balik kito mga bayi na interview mo magulang. Ay kaduwa nga balay kilala yan tagiya. Ang mga balay sa baybay. Action Marlon kay may ginaistorya pa siya. Daw wala size lao, no? Dano sa Action Marlon kasingge wala may mga wat kay kabalo ka mga office wala mga tugan kana kawakan kapag malain na damo tao daan nga sinumbali ho. Oo, mga nusubong mga rescue kaga mga di ka military ako nagsusubong basta dito. Kahit kasi may mga baga Action Marlon nga nagasigan sini. So pero magkatulotong kay karon at si karon Action Marlon sudlon pero kuanta niliwat pahayag si Mamanay. Babae, basta kilala ya ba Action Zel? Kay so far duwa pa lang katagayas balay din na mention de Jerry Villamor kay isa Daryl Lisada. Isa na lang ang ato sa dinga i-determine. So, dali lang kita Action na kay na naong ko. Estrella pa siya Action Marlon. May sunog ang balay. So, dali. Sir, may gina-Estrella pa siya Action Marlon. Ma'am, kilala mo ang tupad ni Sir Villamor? Oo, bali, ang tupad yan na balay, iyam na tang uto, diya wala na da megastar. So, nang tupad na da, iya na da ni Hubert Tapion. Hubert Tapion, ang uto diya na, ma'am. Wala na na da megastar, bali na nga balay, abando na, wala na bala megastar. Sa uto diya. Ngalan ka uto diya, ma'am, kilala mo? Si Andy Villamor nang iya utod. Tapos ang isa to gani, ma'am, nga nasunugan maning si Hubert, daso na mo na dang ila, daga padana sa daong, amo nang ila ni nang bugeng, kag ila ni Sweet. Hubert, ano ni gani, ma'am? Hubert Tapion. Mga pilagi ka balay, ma'am, sunugan. Isa, duwa. Ambot na kay An-An, dalamang guro dang ila ni An-An ni Boy. Ano ni nga lang, An-An niya, ma'am? Hilado. An-An Hilado. Ang to diyang nga lang, ma'am, kilala. Kay Winnie Boy Hilado. Yes, Action Marlon? So, napakitik na tayo Action Marlon na kayo hindi kamanugid ang pangalan ni sa isa, pero ginalawag ni ma'am. Si Winnie Boy Hilado. Pagid na kay Borromeo. Kay Sunog man kay Borromeo. Sunog man ako, ara na why na. Dato nalan kini Borromeo, ma'am? Sino nga lang ganun? Estelita Borromeo, kamone. Dato nang tatupad yan na daan mo nang iya ni Mark Gallardo. Tapik-tapik pero tapik-tapik lang na. Pero ining wala na sunog, di ko na amo ning may lakang de. Amon akon pa ni balayo. Si Mayo na kaya imo ni ma'am wala na. Amo na kay king tanang ko kay may salakyan. May salakyan pa ni si Mamayo lang kay Action Marlon. May pa ding salakyan ni ma'am. Wala yan na dala di kay may lakang amo ning daw may ginita Action Marlon, no? Oo, may footwalk. That's why wala siya na daw ya. Amo to ya wala nagtabok kay ngarangan to nila sa baybay kay may tubig ng dagat. Lapit naman to tani, malabot na tong isa ka balay, gusto naman tong ako naman nga balay. Galing kay tong damo man naggulig. Salamat gid eh. Pero ni man purok mo kitahan non na di saya. Kitahan non gitnahan ng baybay. Action Marlon i-clear taliwat, clarify ta ang purok.
Purok Kitahanon, Barangay Banago. Okay. May mulaton. Oo, kaya ang ginagyan kanina may mulaton. Aha. Pero yung sa may baybay is Kitahanon, no? Purok Kitahanon, Barangay Banago, Action Marlon. Zel, magkota sabi, kay ato gimensyon kay nga Daryl Lizada, may balay man? Oh, ma'am, ang Daryl Lizada, di ma'am? Nasunugan na sila? Si Gary Lizada, ara na dahil tayo balay mano, amo man to, hindi natipok man tong kalayo, kada dira ang katapusan nga kalayo siya nga balay. So, pito. Nasunog inyo balay? Oo, nasunog man nila. Ano yung papa mo? Si Daryl Lizada? Oo. Alam niyo na kay Lebion ang ang bata. Ubos gining niyo balay ka? Ubos gid, no? Ang sa kay Gary Lizada ako nung sa kay Lebion ang bata Action Marlon. Zel, Gary o kung Daryl? Gary ni Ma'am no Gary. Kalisuan na nagalig. Gary. Okay. Kay lablab, kay sweet. Ano nga ni Lablab, ma'am? Amo na to si Stephen. Borromeo, bata na sa ni Silita. Sinukaray lang na daw sila. Ubos man ang balay. Estimated, mga Action Marlon, no? Susubong, estimated, kabilo. Sa listahan ko di, Dalom to yam. Action Marlon? kung listahan di Zel, mga 8 na. Yan ang kalayo mo. Action Marlon? 8 ang sa listahan ko sa gipang-mention, mga 8. Mga 8 na? Aha. Oo, kay ti subong daw Action Marlon, kay mayara nga abandon to kagina pag Yes. no kagat isubong ang ginapalawag ni ma'am i-verify ta ni Action Marlon kay Aha. ang iban ma'am, thank you again. Action Marlon, Aha. no kayang ginawakan ni ma'am nga mga pangalan may ara nga magpapamilya ni o kung na bata pala. Aha. Oo, magpamilya. Aha. So may ara dira nga sa isa ka balay no duwa ang gatiner pero kay Aha. Stephen kay Estelita no isa ni ila ka balay Action Marlon. Mag-mention mo sa kainang nga an kag Winnie Boy Hilado. Laban-laban, isa lang na sila kabalay. Aha. Si An kay si Winnie Boy Hilado. Si Lablab, si Buging, sila tatlo, sila kalinyada. Balik sa piyak naman sa likod, si Hubert, si Winnie Boy, si Gire, si sa piyak naman yung sa likod naman yung balay. Ma'am tayo, balik ito, dala na kay Gary. Balik sa side, tatlo, dala kay Sulit. yung mga amali sila tanan Action Aha. Marlon. O ang Seven- topic nito nga yes. pito kuno kabilog. Okay. Why na, Zel? Why na kanayo? Wala na Action Marlon. Okay. Pero wala pa naka-declare ano na sila fire out. Aha. Ari si ma'am, isa ka nasunugan dito Action Marlon. Sige be. No ari diri si ma'am. Kaya istorya pa mga sa barangay siguro ang ari diri subong. No kay grabe ang adrenaline rush pa subong sa mga diri Action Marlon. Ang mga tao, no, mga syempre gainikit-ikit si daan ang mga balay. Ano? So kung hindi mo ni Action Marlon pag siling, no, nga pag dasigon day ang giyon nyo, kung nagbayanihan kamo day may posibilidad nga ang iban madala sa pagid. No, so amo ni subong nga ginahingagaw gidanay nila patay sini ang kalayo kagad kabudlay kay ang hangin dala Action Marlon no kakuso nga dasig maglapdan sini ang kalayo. Gin-off anay temporary action na Zel, ang power sa kuryente na. Yes, Action Marlon. No, pero may ara man di sa iban. Yes. Ang gasiga lang sa gyapon pero kay Ma'am Inday ito nang gasiga lang man. No, so amo na diri subong ang area yes. Ako nga makita na sa Action Marlon. No, almost nagkalatupok gid ang mga balay nga ginpanglawag to kagina. Ni Ma'am Inday. Isura sa nagadasang pangalan niya si Inday na lang ko no. Ang iya sining ginahatag sa aton nga pangalan. So ang padayon ang investigation sini sang katapo sang fire protection kay kasubong Action Marlon sang kapulisan no sang Bacolod City Police Station 3. Sige, action Zel. Sige, base ko may dugang ka na karon balikan talang ka. Yes, Action Marlon, no? So dugangan ta na karon ang update.
si mangkot man kita karon no kung napila sini ang damage gid sa nagluntada sini nga sunod ka action Marlon. Sige. Marlon, live kita diri sa may purok kitahano na barangay Banagoy ni sa action ni Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Nagtulutahaw na naman ang kalayo sa sunog nga nagluntad sa mga gabi sa Purok Kitahanon, Barangay Banago, Bacolod City. Tupad lamang ini, unhan lamang ini siya sang Purok Mahimulaton, Barangay Banago, nga among una gin report na sa unhan galit ni isang Purok Mahimulaton, sakop na sang Purok Kitahanon. Ang information initial based ini sa interview na Akson Zel Minardoa sa isa magka-residente mga aksyon mga 7, tubtob 8 ka mga puloy-an ang gintupok sang kalayo. Action firing line. Isa dari Jerry Villamor, Andy Villamor, Hubert Tapion, mga tag-iya ini gin-report tag-iya sang balay, pero hulaton tagid ang opisyal yang record datos sang Bureau of Fire Protection. Ini based ini mga aksyon sa live interview bago lamang ni Akson Zel Minardo sa isa ka residente. Tag-iya Jerry Villamor, Andy Villamor, Hubert Tapion, Anan Kagwini Boy Hilado, Estelita Borromeo, Mark Galiado, Stephen Borromeo, kag Gary Lizada. So pasalamatan ta kakabe unta, way lang sang may napilasan or nahalitan or way lang sang dako kakahalitan, no? Nga ibilin ining panibag o naman nga sunog na luntad sa mga lamang nga gabi. Action firing line. Alas 7:40, Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Okay, acknowledge sa nato sa mga monitor sa live stream sa ato sa mga Facebook live nga gawon tani ka naga lowbat na ato sa nga unit. Si Mego Bernard Salahay, dara sa may Purok Kalubihan subdivision Barangay Sampinit, Bago City. Inday Carla, kanyat monitor man no sa mga Capital Branch. Okay, Ana Sinuro, araba si Ma'am Christine, okay, si Inday Leia Lopez, classmate Jobart Canoy, si Rigor Bo Amot sa Lucinid. Okay. At Toto Roger Lene, Dinaculas, sa may Barangay Granada. Si partner si Nong Jimmy Tuga, gabonitor man sa mga trion. Diri sa live stream, Ana Sinoro, Bibi Gregorio Yolo, araba si April Hindi Sira Rodiro, Leia Yangeres Cavel from Talisay City, Germs Pring Graces, okay, watching live from Montreal. Manuel Moratilia, good evening, watching Cadiz City. Okay, salamat. More power, Hamar de Ana Sinoro. Ryan Bilyo, watching from Isabela, Negros Occidental. Ray Flores Parioga, si Jenny Solgon. Salamat Paul Spot the Third, Alex Montesa, Vinvin Brochi, watching si Palay City, Diding Aluhamiento. Okay, sige, ngagaw tapuli samtang nagabonitor si imo. Dala bakal sudan para panyapon, abal ni Alex. Araba si Ters Vergara Sancho, at amyaw ko si Mary alias Minahal sa Purok. Lubi, Lingasaw, Ters Vergara Sancho. Okay. Jinky dialag doon. Merry Christmas, ibuda, Ma'am Jinky. Happy Thanksgiving ko kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama Lulit dialag doon, Papa Joe dialag doon, Alma Oligon, Noel Amar, Mikey Montilla, MJ Season, all my family, sa Barangay Padanon, DSB. Okay, salamat gid from Arizona, USA. Patamiyaw lang ko na, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky dialag doon, Noel Amar, kag Mila Oligo, permi nag-upod sa imo. Hidilao sa naman. Good evening, Mar, ari lang ko ni gyapon ang Isabel, Gabonitor, Victoria City. Salamat gid. Okay, Intay Blaza, Rabat Ibong Dio Campo sa Maaw, Hani Lee, salamat. Si Fred Sibail Sis. Okay, Kitahanon, Barangay Badagong Sunog. Okay, Helen Padires, okay, Rebe Nobli Man, araman si Fred C. Marilo,
Varon, good evening. Tamiyaw ko lang, apo ko happy birthday. Si Azel Joy Cordano. 21 na siya sa dali sa Bidalbagan. Okay, Rosemary Hinita Giwara. Glenn Yolatic Villarosa. Daw ubos ang bombero. How? Dako gid goro sunog. Keep safe. Ron Ginel Adolacion, good evening. May sunog 3. Okay. Jovi Morales, salamat gid. Jocelyn Balahadia, Tansa Cavite, more power. Okay. Jane Villegas, salamat gid. Melvin Peñafiel. Salamat Jocelyn Balahadia. Hoy di ang sunog sa Banago ay halong kamodera sa sana walang masaktan. Okay, salamat gid. Thank you. Rochelle Fulgencio Susana. Okay. Sige. Christian Menyas Villalobos, Teresita Batik-Batik Suwala, Jimmy Anigen Garcia, Jonathan Renaxi. Shout out family Iskaner sa Purok Dorarog, Barangay Mailom, Bago City, Negros Occidental. Philip Anosagay. Migo Mars, tinilang kami di. Salamat kid. Evelyn Sinaon, araman si Gerald Placer. Shout out family Placer. Thank you. Balik talaga ito guys. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
paalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya ga ano sa inyo. Ang permit gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basit ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back ang limit ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo ginubakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo madua ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulanon na panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad impunto alas 8 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Dili kita magka-aksyon sa pagtutok sa balita may katanan sa bahin sang grabe sa mong ka daw nagdamo ang krimen nga pagtiro mga ka-aksyon. Tikay na sang odto sa bahin sang syudad sang Sipalay, may duwa ka mga intelligence officers sang Philippine Army sa dalam sang 47th Infantry Battalion, gintiro, ambus ang pagpati dari gintiro, lunsay patay. No? Ining duwa ka mga intel officer sang Philippine Army. Plus, subong hapon man, mayara sang shooting incident bang Yapon. This time sa may sunod sang Himamaylan. Action firing line. Ang report kanabaton tani City Engineer. City Engineer sang Himamaylan, no, gin samtang naga ara sa susunod sang compound. Sang iya sa nga puloy-an naga tulutinlo sang salakyan nga makaksyon, may duha ka mga persona nagpamangkot sa iya. Pinamangkot sinidwa ka mga tao ni kung siya si amo ni, siya si engineer amo ni. Ti una magkakson, ti na malibad pa sa nga siling niya. Hindi. Sa uli nagbalik ining tao ni. Duwa ni ka mga tao. Kag dito napilitan sa mag-ako. Sus pag-ako niya nga siya si engineer mo ni. May dalang pusel itong duwag mga tao to. Tiniro siya. Action firing line. Ba't sa lagon makaban ng plastada, ti laban-laban, yagin sugo lang eh. Nibla, ining tag-luthang. Pero ang mayo nga balita, dari bagod, nakadalagan eh. Ining city engineer, nakadalagan, pasunod sa iya sa nga puloy-an, muling igo, iya lang nga, bati sa kong sa tiil, iya lang. Action firing line. Tayo magaman ng plastada, nga namangkot ang duha ni ka mga tinuga. Laban-laban nga ginasugo lang eh. No? Kaya kung kilala nila ni ang inasaring target, why na sila namangkot ah? Action firing line.
sugin bugayan sang anghel kag nangin di buinas ining biktima mga kakson nga city engineer bago nakadalagan siya. Ano ba lang investigation sang aton sining kapulisan may pamahog nga nabaton ining city engineer sa isa ka syudad diri sa Negros Occidental nga ang may tuyo kag nga agin planuhan nga utason ang kabuhi niya. Action firing line. Ini sa bayan sa Southern Negros na sa balita, no? Ang una, si Palay City, ang pagtiro patay sa duwa ka mga intelligence officers sa Philippine Army. Ginsundan, no? Kaya nasa udto mo ang krimen nga pagtiro patay sa duwa ka mga intel officers sa Philippine Army. Kaya nasa udto ni. Ining sa Himamaylan City na mamakaksyon, kaina sa hapon, dua ini ka mga dalagko nga balita sa bayan sang NOCPPO sa Negros Occidental Police Provincial Office. Action firing line. Firing line. Kag kun may Southern Negros nga balita mga kaaksyon, mabalos man ang Northern Negros tuga-dugay. May duwa man to ka mga tinuga ngagin paidalom sa akon subject sa buy-bust operations. Pero ining buy-bust operations niya. Do ala buy-bust mga pero tawag sa is entrapment operation. No? Gabligya pusil. Naaktuhan nga nagabaligya gisang pusil. Ti sulong ara sila sulod sang presuhan. Action firing line. Mga balita gikan sa bahin sang NOCPPO with Action John Diaz. Action John, gabi, please come in. Maayong gabi, Action Mark, at maayong gabi man sa tutarang mga ka-aksyon. Sa karon ginaulat pa sa Sipalay City o Component City Police Station nga makapadulong dra mismo sa area sa Sipalay ining pamilya sang duha ka mga katapos ang Philippine Army nga napatay Action Mar matapos nagluntad ang isa ka shooting incident sa bahin mismo sang sitio Cambugiot, barangay Kamigdangan sa syudad man sang Sipalay pasado alas 11 ang takna kay hinagid lamang sang aga. Sunod din Action Mark kay Police Lieutenant Anthony Saing, ang Deputy Chief of Police ng Himalaylan PNP kaya mamanang designated karon nga Public Information Officers ang ilang mismo nga police station nga ining nga mga biktima Action Mark lunsay mga miyembro sang 47th Infantry Battalion sa idalom sang 302nd Infantry Brigade. Ini sila ang ginkilalasang day Sergeant Camilan kag Sergeant Blindro. Gina-check ko Action Mark kay may changes guro sa spelling according to sa ilap. Sergeant Reggie Blindro kag Staff Sergeant Ken Camilan. Amo na ang pangalan siling duha ka mga biktima sa nagluntad nga shooting incident. Sa nisad ring investigasyon sang Sipalay PNP ginpayag ni Saing nganing duha Action Mar ang pabalik na kuntani sa ila nga base o kun ilabing headquarters sa may Candoni kay didto na subong sila temporarily ang detachment sang 47th Infantry Battalion. Para na sila Action Mar dira sa may isolated area sang barangay Kamigdangan, actually highway sa gyapon nakabig kay sementado ang lugar. Plus pag Action Mar pakadto na to na sa may Candoni area, may kurbadahan kag talakladon didto Action Mark tigin parakan sila sang lutang sang mga suspetsado sa likod sining krimen. Ang badri ni Saing wala gid kapiparar ining duha ka mga biktima ining angka sulaman Action Mark nakabunot abi sang iya nga armas lutang din parakan lang sila gulpi sang kalibre 45 nga armas kag may M16 Action Mar nga mga bala. Di ko mag M16 dako ni Action Mar nga bala kag armas nga palaba man amo to ko makitaan mo do nagkarawasak ginining itsura kag ang lawas sining mga biktima Action Mar tugas ang pagpanglutang. Ang bagay ni Saing nga sa karon blanco pa sila akon motibo ang pagambalan subong man ko mga suspect ini. Pero aminado siya ng inang area dira sa sitio Cambugiot sa may bahay sa barangay Kamigdangan o Kamigdangan infested gid man na daabi ko namong sa mga rebelde for so long. Wala sila wala yan na klaro pa kung balad na ginagatinel pero sunod diri sa iya noted inang lugar o notorious inang lugar nga may presensya gid man sa mga rebelde nga grupo. Tamba diri ni Saing may mo related sa trabaho sining duha ka mga army ang rason sa likod sining pagpanglutang kay tikon
madumduman hambal di action Mars ng Philippine Army kating kumpirmado mismo ni Brigadier General Leo Peña ang commanding officer sa 2nd Infantry Brigade kay ining duha yara on duty sa natabo ining krimen kay man ini sila gaparigayon sa information drive may angot sila diri kampanya against insurgency sa area mismo sang barangay Kamindangan. Siguro black sa manamutikan sila kag dito ginbantayan gid sila sa mga suspetsado kag ginpaarakan sang luthang aksyon Marlon. Tambal diri kanini saing ongoing karon ng investigation ang mulabudlay lang kay wala masado sa mga panimalay sa palibot sang area kag mabudlay nga makakuha abi sa mga statement sa mga saksi nga first hand naka-experience sang sinimismo nga krimen. Yari si Police Lieutenant Anthony Saing, Deputy Chief of Police sang si Palay PNP may angot sini. Bali ang duha ni ka mga intelligence personnel sang 47 IB naga ano sang ilang intelligence job sa area sang Sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan, sa Palay City. Samtang pataklad na sila sa na blind curve nga bahin kag uphill portion sang highway. May nagtiro sa ilang wala makilalaan nga mga armado nga grupo. Ang gingamit unidentified caliber pero may na-recover man nga mga empty shells ang M16 ka caliber 45. Wow. 5 ka empty shells ang caliber M16 5 ka empty shells ang M16 sa 6 ka empty shells ang caliber 45. Sa ano ni siyempre medyo mataas-taas nga bahin ni. Pataklad ni yung duha ka intelligence officer ni mapapuli na sila tani sa ilang ilab lang base nga na 47 IB sa Barangay Habakan duni. Aksyon mga nabatian si Police Lieutenant Anthony Saing ang Deputy Chief of Police sang si Palay PNP. Di subong wala pa makapagwa sa official nga statement ang Philippine Army angot sa nagamatay sa duha nila ka mga personnel subong man kun ang sapiak abi nga grupo kay do ginalantaw nga daw sila ang ginatudlo diri pero allegation pa malang na wala pa action mar nakapagwa man sang statement. Damba diri ni Saing ongoing pagkaroon ng investigation sa sining nga krimen kay ining isa sa mga biktima residente sang sulad sa Kamangkalan, ining isa action mga unidentified package gina-check pa diri, gina-verify ang iyang personal nga information action Marlon. Ang mga action no, ang update dira sa may shooting incident, ginaklaro pa diri naton kung mala ambush ini o kung shooting incident, pero kung kailan taon lang senaryo, ginbantayan gidi. Tapos nagplastar gid mga suspect, pataklad ang mga ining army. So I don't know kung paano nila ma-classify ang ining kaso bala shooting incident lamang o kung sa kasay isang ambush. Yan ang yet to be determined ba action Marlon. So may service firearm man action John ining duwa. Yes, according diri kay Saing, so initial nga info, may bit-bit gini sila kay on duty sila that time. O galing lang kay King isa na nag-drive sa motor, ang isa nag-angkas, wala ka pa nga, man lang guro nila nakita, so mahal yung nagka-plastar na gali, ining ilang ang mga suspetsado sa siligod sining krimen action ma. Gani man, kag tupad na ang ila sa lawas sa John, no? Nagtabog sila pakilid, kaya siguro nagdariri ang salakyan, wala nila makontrol ang manubela, dito nagdiretso action ma sa kilid sandalan. Good thing kay hindi na nagaliyado, ano ba na? Bungyod o kung abing mahulog sila sa pilas. Dito lang sila action mar nagpunsok sa kilid sang dalan. Pero mga pictures kinakitaan dira ang ginpasa sa aton sa PNP according sa ila may mga na-alter na nadaog ko natandog ng crime scene. Amo nang iban ilang mga positioning posible naglain action mar. By the way, anong salakyan nga ginadala nila action John? Initial motorsiklo, wala pang identify kung nanugid nga unit action mar pero motor. Gang kasanay sila? Yes, gang kasanay sila. Okay. Ang mga action mar update dira sa may si Palay City
City angot siling sa shooting incident Aha. nga naglungtad kay na sang aga. So nga hapon sa may syudad naman sa Kamangkalan, hindi lang natin pagkatang exact address kay Aha. si Como ang Baldivis ng Kapulisan para sa security ng pamilya. Ang city engineer sa local government unit sa Himamaylan, Gintiro Action Mar, Okay. samtang nagapaninlo sa iya salakyan sa sulod sa ila compound mismo dira sila balay sa Kamangkalan. Kaya Madrid Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sa Kamangkalan PNP, ining si Engineer Vicente Hinova, 53 anyos, taga Kamangkalan City ni siya. Pero nagatrabaho lang siya bilang city engineer sa Himamaylan. Aha. Ang natabo si Lidri, nagapaninlo sa kanong iya nga salakyan, may nagpalapit action mar sa Gwa sila gate, duha ka mga lalaki, kag nagpulo pamangkot, sino di si engineer, ikaw sir si engineer Vicente Hinova? Samba ko nun diri ni Nova, una ko nun nagpamalibag sa, hindi, doon nagkapang hindi, pa sa action mar, Luwap ka sa mga namangkot, kining duha ka mga lalaki. Sir, ikaw si Engineer Nova. Dito na tingala, ang corruption maning si Engineer Nova, nagsabat sa nga oo. Di talk sa mga kagulpi na kung nagbunot sa armas ni duha ka mga lalaki, kagintiro ining engineer, kag mailang kay nakaingagaw sa action madlagan sulod sila balay, kag nagkapalagyo. Ang naangkod lang nga pilas ni Hinova sa PL Action Mar. Kinasunin ni siya, ginabulong sa karon sa ospital, pero madiri ni Flores, hindi pa nila ma-confirm kung may mga other injuries ini. Kaya tiyara na sa ospital, ginabulong ining Victim Action Mar. Ang suspect, ginil man nga nagpalagyo matapos ang krimen, nga may preparado ka isang getaway vehicle, motorsiklo Action Mar, ang ila ginsakyan. Di ang baril ni Flores, maayo lang action mark, wala naglupok ang duha ka mga balas ng kalibre 45 nga armas nga na-recover sa crime scene. Ang duha lang to ka na-recover nila, according to kay Flores, 9mm. Pero ang duha ka kalibre 45 nga bala, why naglupok. Yari si Police Lieutenant Colonel Alvaro Flores sa itong interview. Actually sir, yung aton nga victim is the city engineer of Himalaylan City. Anong name niya, sir? Si Engineer Vicente Hinova. Actually, ang iyang umadres sa rigid din sa Kabangkalan. Isang time na aras sa sulod balay niya and gapanin sa salakyan. And suddenly, may namangkot sa iya. Atong nga alleged suspects, tuwa katao, gamangkot kung siya, ganito na si Engineer Hinova. Una pa mangkot, wala siya nagsabat. Ikaduha, gintulok siya, tapos nagsabat siya nga nga gintayaan siya. And then, gintiro. And luckily, nakapalagyo and naigo man siya, pero sa tail. Action Mar, batihan si Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sa Kamangkalan PNP. Kung pamakaroon ng kapulisan sa motibo ng krimen, kag sa suspect ko lang bali ay review nila kami CCTV footage ka naka-install, basta dito makilala ng suspect bisan pa ang motorsiklo na gingamit nila Action Marlon. Sige. In terms of sa background ni engineer, hindi pa kita familiar, pero Action Mar nakita ko sa online, damo gali sa mga na-interview na siya before sa katapos ng media, ining si Hinova man, galing kayo wala kita idea pa sa background sa niya, Action Marlon. Balik tagikan sa NOC po ang ka-action nyo, Action Sandy, action na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ulatan ta buwas o rusunod nga adlaw kon mayara sa dugang nga investigasyon ato sa kapulisan. Sa Kabangkalan City, Gilian Tabo, no? Ang mention ko una kay na Himamaylan. Himamaylan sa kaduty bilang city engineer sa Himamaylan City government. Pero natabo niya sa balay niya dito sa may syudad sa Kabangkalan. Action Firing Line. Ang incident naman niya sa area sa Sipalay City ng resulta sa pagkapatay on the spot kid. Patay sa eksena sa insidente sining duha ka mga intelligence officers ang Philippine Army tikon lantamunta ang laragway may kantanan sa pagpatay sining duha ni ka mga biktima ti masakit ti batyagon kay tinikitan tao lawas sa base sa laragway yung lawas nagamyangon skills ang dalan nagatupaday nakasibilyan nakashort no ang lugar ti bukid gid man may malapad nga area alos wagid gani kita sa makitaan nga balay sa palibot no ti
army, siyempre may dala gid pusel, service firearm, pero sa amot to nga hitabo, laban-laban, wa gito sila makapangaman. Action firing line. Kagin bantayan gid sila sang maayo ten trabaho sa isa ka intelligence officer, ti siyempre ara ka sa isa ka organization, ang mission mo na kung tuyo mo, among pagtipon, pagkolekta, pagcompile, o kung pag-analyze sa information. Ang mga tawag is intelligence. No? Sa PNP, sa Army, may ara sang intelligence officer. So raton taman ang investigation sang kapulisan sin oyad tong ginasiling. Mga more or less, mga 5 ka mga persona nga amo naghimo sining krimen. Action firing line. Ini nga mahindala sa aton sa kaluwan sa nga panyawan herbal capsule with the mangosteen sa mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man. Stream, nagpadala mensahe, dugang sa nga mga mensahe ato sa liga. Acknowledge diwa. O sige, salamat gid. Babaw diwa. Si Gemma Alegin Garcia, okay. Sige. Evelyn Sinaon, Gerald Placer, Bibing Dageya Bautista, sa mga laborator kami dari sa may barangay 39 Lizares Avenue. O sige, barangay 39 Lizares Avenue na siya. Hoba Lubina, hello. Novi Magapan, mayong gabi. Lilia Taton, stay safe. Salamat kid. Virgil Alpinda, ari kami sa may silin ga monitor. More power and God bless. Thank you. Ana May Ilarcusa, Iskamis. Good evening, monitor lang kami ni Papa Alvin. Dari sa may Pandanon Silos. Salamat kid. Sige, mabalik tayo dugaya. Standby, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man sa mga magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas namin sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang pigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary
of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo bakal silpur ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sigilang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihe nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir
madamo kayo salamat sa inyo mga nga ma'am muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no na kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magkadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Action Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabya. Sa Action Firing Line! Action Firing Line! Kay na lamang sang hapon mga kaaksyon may duha ka mga tinugang nga nadakpan sa entrapment operation. Baligya pusil ni, baligya shotgun ang ila sa rin negosyo. Temo nang siling ko malagkay na ang negosyo sang iban bugas pagkaano kon panapton pero ninduan niya. Ang ila sa nga negosyo nga nabaligya niya pusil. Action Firing Line! Ugaling ti naging dimalas kay likom sa ihibalon nila. Nga nagatransaksyon gali sila katapo na sa otoridad. Ano ba lang nanduduman nyo kay tabo basta entrapment kag armas ang subject? Hindi ba lang natabo sa mga ibanwato sa ganigran ng ligad nga Hunyo tuwig 2021? Ato yung damo-damo gito sa mga high-powered guns. Kag may mga bala pa to. Ang nakuha to sa isa ka retired police officer nga nagpakilala pa ganito nga General. Entrapment operation to sa may Dalan Rizal, Barangay 4, Banuwasang Hinigaran. Ti may nano man yung ranggo mo, bisan gani, presidente ka. Basta illegal ang ginimo mo, dapat lang dakpon kag presohon. Action Firing Line!
tutukan tayo ng balita mga kakson with action Roger Goteb kay na lang sang ka si Sidmon lang sa Cadiz City ini mga kakson. Nasunod pa ya sa malita ang ining patented nga shotgun. Sigurado gid nga may kaso gud sila nga lukduhon. Action firing line. Anong plastada, paano na monitor din sila sa ato sa mga kapulisan? Report ni Action Roger Goteb. So Roger, mayang gabi, please kabihin. Yes, Action Marlon. Mayang gabi kag may gabi sa mga kaksyon. Sa ton Action Marlon nga kainab lagi na kantuan ba kay iti pagkatapos maton ta balita may ara entrapment operation. Sa may access road kadamo sa mga tao galalabay kay kadamo mga tricycle blabi lang ni may bus operation pero may basket man siya pero galing hindi siya droga kundi nga armas sa lutang kaya tingayon na makuha ang isa kay unit sa 12 gauge shotgun. Actually wala siyang bala kag ang nadakpan diri sa Marlon amo na sanday Armel Moreno Jr. Campolio alias Jr. 31 anyos sa edad, may asawa kag residente sa Sinda San Jose Barangay Damgo. Barangay Damgo? Ibi Magaluna. Ang isa naman si Cesar de la Torre Jr. man Linda, 37 anyos niya, wala sang asawa, pero taga Aguirre Street, Villa Lunok sa Barangay Dos Manapla, Negros Occidental ni saya. At taliso sa Suglaro, to kay Inas, kay Moreno, nga ang iyan ni upod ginapit na kay bad sila nga may transaction sa disk kay ang kuan ko noon ang shotgun bra sang security guard sa punong da sa barangay Banwa si Magaluna ipabaligya 10,000 ka pesos kay napigaduhan. So, iya gali ni kagwardya sa punong bla. Ang shotgun. So, ipabaligya ini kay napigaduhan. That is why nga pagkatapos sila baton man impormasyon siyang bago. Actually, ang nag-serving nga po surveyor nga pulis bago niya sa siyudad siyang Cadiz. Nga taga Cadiz maprasa ni sa province. Di daw baguhanon, maglako rin mo taon. Namo nakakuha sa informasyon nga may ara nga inugbaligya ang armas. Kag pagkatapos sila nga may ara inugbaligya ang armas. Di sila nga basi pwede ma-entrap ba? Higit pa idiyahan sa ilang mga asset Nga sa Cadiz may buyer. Dari sila yan baklanay Action Marlon sa may access road nga way sila kabalong ang isa ka salakyan nga Nissan Navara nga unmarked vehicle civilian nga salakyan ang unod gali ito mga katapos sa Intel na karagwa ining nagatransaksyon nagatext bala sa cellphone nga mong mabakal at way sila kabalong at police gali so muna na consume it ang bypass ako na nga entrapment operation sa biling 10,000 ka peso sa shotgun pero wala kabalo kay na to pag binukara ito kay nakuha tong kwarta bla sa cargo short ni Moreno ang kwarta pag usisa dun ko kada kabramo kwarta gili kay ang 5 lang likatos tong original kay mga budol man nagli ang 9,500 ganaw 5,000 pero guro pa Xerox bilang kwarta sa marog kag gigunting para daw kwarta man la tanawon. So mara natigay niya nga ma-recover man kay na dito subong man ang isa ka tricycle nga tricycle siya actually nagabiyahe si Magaluna ka may plate pa nimo nga iyagid siya sang registered siya sa franchising regulatory board sa Ibanwa si Magaluna. Kag inisya nakarestro man siya kay Jose Samson Jr. Diraman siya may barangay Damgo, Banwa, sa Ibi Magaluna, ti accessories sa crime ni kagatong malita nga sa pa sa payag ni Moreno, iya pa niya sa wahon niya malita nga agin makal kay daw ma-travel guro nga asawa ya guro. Ibago pa ni malita niya brang deruida na brang malita nga magisudlan na si Marlon, no? So, tapos sini kay nasa mga item ay man to unod nga bala kay ang pagbrigya ang transaction without ammunition man. Dason ang kuani ang ila to cellphone daw wala man di madalaya sa spot report siguro masikuro way na lang to gin dalabla sa mga accessories to crime pero actually total transaction mo sang pulis sa pag transaction sa pagbakal si Action Marlon ditirado karon ng duha sabay sang Cadiz City Penal Custodial Facility kag buwas iga patigayon dayon ang pagpasaka sa kaso sila sa pagbaylar sa Republic Act 10.5
9-1 action, Marlon. So, ining shotgun nga na-recover si Lacson Roger, gwardyang ka man sa nigle? Guardia, kuno sa puno, sir, kay Moreno. Di ko tingin pa maligaya na ako. Ano to ko, gideclare ko nung nga nadula. Oy. Dason, kay pigado ko na mo, gideclare na dula. Di ko tingin daw, muna na rin dula na, daw, nowhere to be found na. Kung ilagaligin safety, kay parang spare siya, kag mabaligya. May man nga diya, no? May man nga diya, galing kasi mo nang katutuhan sa mga hindi ko na magbunga. Gani. Katutuhan, mati. But na pato kay ina to si De La Torre, kay ginapit lang siya blating kundi mo na ma-justify sa korte mo lang hiyak ihambal kung na mo na kung mapatihan ka. Kasi agwa niya duwagi ka mo ga transaksyon. Kaya tinagupod ka kaganta si Col nga iya kuno siya tiyo amo pag ginasa niya biyahe pa rin nga danon girintahan ko lang ni. Pagkatapos sa manita mo ko tiway na mahimo na din na mo makaga balo ka dala na accessories na sang crime ang ining motorsiklo. So, muna, ang natabo kay na, ma-update kini nga gid patigay sa kapulisan kakay na gid pamunuan man ara gid mismo sa sulod siyang unmarked vehicle si Police Captain Eric Dornella nga mo dayon ang ginatugyanan ni Police Lieutenant Kangaligan Dispe mag-lead sang team kay si Police Captain Eric Dornella taga sagay man siya pero siya nagalid sa Banwa TV Magaluna mo. Pero siya kay ina pag sila nga barangay Damgo tinawgan niya sa kapitan sa barangay Damgo kay background check na si Moreno. Te nagambal to barangay kapitan siya hotel ng bata di. Pero gambal man to si Moreno niya. Hindi sira. Na ano man sa kapitan yung balo niya ko yung sa record barangay. Kibot sa. Tinagpangayon na sa bulig to kay kapitan nga sa pamilya nga te mapadalaan siya sa mga kinanglanon niya durante nga te ara siya sa custodial facility sang Cadiz City PNP Action Marlon. So para man i-enroll ng report, pagkabay sining entrapment operation is successful gipatigan sa mga katapos ang kapulisan diri sa may syudad sang Cadiz. Para sa action firing line ni sa Action Roger Gutibel ka report. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action! Radio! Action firing line! Nagligad nga Hunyo mga kakson, dumduman nyo rin nga ang Philippine National Police sa PNP nagando ni tanan-tanan nga mga unit commanders nga isustain o kung panayodon ang kampanya against lost firearms bisan pa nga natapos na ang election gun ban. Man ang election gun ban nagligad nga June 8 tapos na nimo. Aring datos ang PNPO may kabagusan nga 3,651 ka mga individuals ang naarestar nga may total nga 2,812 ka mga firearms confiscated sa implementation sang gun ban from January 9 to June 8. Dapat lang pamag-unon ni sang PNP ining kampanya nila against lost firearms kay ang firearms mag-action are the main instrument in criminal activities. Action firing line. So dapat magapadayon ang aggressive operations bilang crime prevention measure kagati para nga mapasiguro man ang peace and order nationwide. May dugay na nga standing order ang pamunuan sa PNP. Nga mga police commanders dapat banduan nila ang ina sa kapulisan nga sigihon ang crime prevention measures. Ang pagpatigayon sang checkpoints kag intelligence-driven actions against criminal elements. Nagliga ng PNP Firearms and Explosives Office. May mando naman gan tanan-tanan sa mga police officers mo on the ground nga dapat may special attention sa accounting sa mga lost firearms sa bugos nga Pilipinas. Insakto kag tumpak gini. Tumpak nga mando na kay kung magsigi-sigi lang ang agresibo nga operations against lost firearms. Pwede gid nga mapunggan ang mga kriminal sa paghimo sang krimen. Action firing line. Firing line. Kag maga-translate ini mga kaksyon to further improving our peace and order situation. Tiya mga police commanders subong dapat may task ini para may accounting sa taran-taran nga mga firearms nga may expired licenses para nga ma-compile ini mga registered owners to either renew o kung isurrender
ang ilas na nga pusel sa local police units para malikawan ang legal trouble. Action Firing Line. Man ang firearms nga may expired licenses ginakonsidera ina nga lost firearms. Kasi sa mga tao na ngang pusil nyo may lisensya o kung may lisensya gid man pero expired, iparenew na nyo na. Kung may lisensya, kuhaan gid nyo sang lisensya dapat. Kung may ka mo sang inubayad, isurrender na sa mga otoridad. Aksyon Marlon Heredia sa Action Firing Line. Action Firing Line. 48 minutos na kaligad sa tagna sa 8 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inagabahin. Dala sa ato sa kaluan sang... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nauya, ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone. Sa imo Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay nagiko kay basi ko nadala lagi kami nga may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana nang nahuya ako maghulam. Siyempre pigado tas kay ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kay hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginabakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya ti amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital.
Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 2022 nga pagpangalagad magtakop naman temporaryo sa kalang sa gihapon sa aton nga mga Action Unit reporters. There is a News Center Action Dale Salazar sa Technical Control. Action Henry Pulgar with Action Elway Dotelios. Ako naman, Action Marlon Henovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1 live. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging